Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon na adlaw Martes pitsa 1 gid bulan sang Pebrero tuig 2022. Una sa tanan gatamyaw lang ako sa mga Chinese kag Filipino-Chinese naton nga mga kauturan. Happy New Year. Anano ang mga balita kag isyo ba? Labi nga nagainit karon ang isyuhanay sa Comelec. Dipinsa magtimbang nga bahin Malacañang hasta subong wala pa makahatag opinyon. Pila ka mga matahom kag isyo lokal ang pag-aprobar final reading na sininghag na bala nga magatukod sang CHED Provincial nga opisina sa siyudad sa Bacolod suno kay Congressman Greg Gasataya. Tapi kanay sang mga propaganda material karon gasinuway pila ka mga pagsulundan sa siyudad kag banwa dapat sundon kag hindi paglapason. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan. Philippine Standard Time las 6:40, mainit ang sabtanay sang pipila ka mga komisyoner sa isyo subong nga ginahangla sang mga pumuluyo. Malacañang wala pa sang kung ano nga ginbuyan si Presidente Rodrigo Duterte. Apang nagasalig sila nga malubad sang Comelec ang yatawag internal nga isyo angot sa disqualification nga kaso ni anay Senador Bongbong Marcos. Kahapon kung pamatian ta si Nograles ang spokesperson sang Malacañang Silinya, ang Comelec isa ka independent constitutional body nga may kaugalingon nga internal nga mga pagsulundan kag regulasyon. Tigi nahulat nila nga lubaron ina sa Comelec pero ti ma-retire na ang pila tatlugid ka mga komisyoner sa Comelec. Ang komisyoner sa Comelec si Abbas lang si Guanzon nga hindi appointed ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang manami siya muni, kung matuod ang aligasyon nga may mga naga-impluensya sa Comelec, kag kon ang expose ni Guanzon may kamaturan, bisan magaretiro siya, mangin-implo siya sa kasaysayan, first time sa Comelec, nga may isa ka taga-Negros pa, nga maisog nga nagbulgar, sang baho, sang pila kakatapos ni kon matuod ang aligasyon ni Commissioner Rowena Guanzon. Kag kon matuod, suportahon siya sang pubuluyo kag ang iyang ngalan mabutang sa kasaysayan sa Pilipinas nga may isa ka maisog nga nagbulgar sang pila ka mga kon matuod anomalya kalamalamahan sa sulod sang Comelec.
perti niya mo nga expose. Si Pirulino, ang sabat niya, ginhalitan niya, ginaguba ni Guanzon, ang kredibilidad kagngalan sa Comelec. Pero ang isyo nga gindoso ni Guanzon nga may pila kag may senador nga naga-impluwensya sa commissioner hasta subong ginapalipat-lipatan wala ginsabat ang isyo. Amo ni karon ang ginahulat sang pumuluyong Pilipino. Kung matuod nga may naga-impluwensya, isa ini sang record nga kung maghalina si Guanzon bilang komisyoner sang Comelec, dumdumon siya sang pumuluyo. Nga siya lang ang maisog na nag-expose kung matuod man nga ang mga komisyoner hindi man tanan gina-impluensyahan sang pila ka poderoso kwartahan nga mga politiko. Amo niya ang maayong balita kung mapamatudana ni Guanzon Portene. Ang Negrosi Bugalon nga may ara komisyoner nga nag-expose sang badugay na posibilidad nga nagakatabo mismo sa sulod sang Comelec, komisyoner sang Comelec. Wala ko gasiling tanan. Ang ginapaabot sang pumuluyo nga kon mag-init pagid ang sabtanay, basi mapilitan si Guanzon na ipalayag ang ngalan sang senador. Kung ako'y ipalayag ko ini, katapusan mo na ini nga alas. Kung mapalayag mo ini, antes ka mag-retire, dayawon ikaw, kag mabutang ikaw sa kasaysayan sang Comelec. Taga Negros ang nagbulgar kung matuod na may ara kalamalamahan sa sulod sang Comelec mismo. Si Abbas daw wala sang tingogaw, daw wala kagwa ang chairman sang Comelec, daw nagipos, wahapin, anong natabo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni Diya kay. Ako upod ako dire kag maayo gid ni. Siling ni Congressman Greg Gasataya aprobado na sa third kag final reading sa Senado ang ginaduso sini nga hagda nga magatukod sang CHED provincial nga opisina sa siyudad sa Bacolod. Nga nagsiling ako nga maayo ini nga tikang malawig nga tinuig gapakadto pakari kita sa Iloilo. Labi na gid ang aton sini mga estudyante, mga manunudlo kadto kato sa regional nga opisina, kaya ang regional nga opisina ato sa Iloilo, papirma ka to, mga papilis mo, matabok ka pa to. Ang disgrasya sila nga pagtabok mo, base kung masako pa, ang tanan dito nga mga naga-opisina, kag hindi ka maatipanan dali-dali, maobligar ka nga dito magkaon, dito magtulog, dako nga gasto, huol sa taga Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Iniya kung may ari kita dire nga CHED provincial nga opisina sa siyudad sa Bacolod, hindi na mabudlayan kita nga taga Bacolod kag taga Negros mahapos lang malapit ang serbisyo sang gobyerno. Kadugay na sila mo nga plano naton nga may ara kaya nga
opisina sa aton sa Bacolod nga hindi na kita maghagad padulong dito sa Iloilo nga huol pa sa aton mga estudyante kag mga manunudlo. Para sa akon maayo ini nga may-ari kita kaugalingon nga CHED Provincial Office. Hindi na kita hulan magpakadto pa kari sa Iloilo para sa aton mga kinahanglan papirma kag kun ano pa dira nga papilis nga dapat regional nga opisina gid ang kinahanglan. Maayo ini nga tikang ti final nagapasalamat man gani si Congressman Greg Gataya kay Senador Joel Villanueva sa bulig nga mapasar sa Senado ang ginaduso nga hagna. So para sa akon, kung may-ari na kita, CHED Provincial Office, dako nga bulig, kag ini, magabulig sa mga estudyante kag manunudlo na hindi na magastuhan, kag hindi na maghagad pakadto pakare sa regional nga opisina dito sa Iloilo. Kung tukuro na ini, kundi pabor sa taga Bacolod, pabor sa taga Negros. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Babalik ako pagkatapos. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigtulugan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako galing si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri Yung Philippine Standard Time lasay 59, salot ko lang makadali. Ining pila ka mga isyu baklasanay sang mga poster, mga propaganda material sang mga politiko. Nag-react si Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Yulingo kahapon nga wala pinilian niya ang ginahimo nga pagpangkaka sa mga poster nga ginatakod sa mga poste sang Seniko kag sa puno kahoy. Ang punto ko dire, dapat kung anong ordinansa tumanon. Pero kung magpatuman kita sang ordinansa, dapat wala pinilian. Diin ka man nga kolor, pula ka man, puti ka man, yellow, blue, kung ano ka nga kolor, basta naglapas ka sa ordinansa, dapat palariho nga kakason. Para wala blakanahan, kag dapat ang kumilik mas temprano, maghatag na sang instruction kung diin nga mga lugar ang pwede itakod ang mga propaganda material para sa mga politiko. Ehemplo, public plaza, abe, o kung diin nga mga barangay nga pwede na katakod sang mga propaganda material, poster, tarp, kag iban pa. Pero may question ako sa inyo, nga mga politiko, kag subong man ang mga kaalyado, partido politikal. Ang butangan nyo sa mga tarp, kag poster nyo, ang mga balay, mga pribado, nga hindi pwede makakas, basta may lisensya. Kada ka pangayo, kamo lisensya, nga takdan kamo da pariente nyo, imata nyo da, kakilala. O mga establishmento komersyal nga magpasugot ng butangan sa tarp ninyo. Mga private nga building. Kung mag-lisensya kamo kag kilala kag abyan nyo malang nga magtugot sila nga butangan sa mga propaganda material ninyo, dira nyo ibutang. Kay naya hindi pwede baklason. Kay balay na ya, nagpahanugot nga butangan sa tarp mo. Establishmento komersyal na ya nga nagtugot nga butangan sang imo sini itsura da kag ang mga private building nga nagsugot nga butangan sila kag private lot mga duta bla sang pribado nga may pahanugot nga butangan ninyo sang inyo mga propaganda material.
maluoy man kamo sa kahoy, nuga nyo man lansang dang inyong propaganda, gakuriet man ang kahoy sa nga ganyo sang butangan nyo na kag palpagon sa martilyo na. Amo na ang ginapangabay naton. Kag kon mangbaklas kita, ang ako niya pangabay, wala pinilian. Mi ano man nga kolor, kon naglapas, kag amo ng mando nga baklason, baklasa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang 2019 plus sa USA, lumumpat sa Kundoya, patay-gid. Ano ang natabo, what happened? Standby karon sina sa aton mga balita. Happy birthday, Anaya, kay Miles De Leon. Standby na.
sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.